Hugot nga ginpanginwala ni Anay Senator kag chairman isang Villar Group nga si Manny Villar ang mga akusasyon batok sa iya pamilya. Angot ini sa pagpasaka sang kaso kriminal sang SEC batok sa Villar Land Holdings Corporation kag pila ka miyembro sang Villar family bangod sa alegasyon nga market manipulation, insider trading kag misleading disclosures. Base sa statement kag ginpagwa ni Villar, iya ginpahayag nga bilang tanda sang ila pagka-inosente, nagakooperar gid ang mga ini sa investigasyon sang Securities and Exchange Commission kon SEC. Dugang pasini nga nangin transparent man ang ila pamilya sa ila financial status. Ginbalikan man ni Villar ang mga tinion nga nagabulig ini sa iya iloy sa pagbaligya sa merkado bilang tanda sang iya mainubuson nga pagsugod sa kabuhi padulong sa kadalagaan. Sa karon suno kay Villar, handa ang mga ini nga magkooperar sa investigasyon agod nga mapamatud-an nga wala sang sala ang iya pamilya batok sa mga alegasyon nga ginahaboy sa ila. Ginhingadlan nga respondent sa kaso nga ginfile sa Department of Justice si Manny Villar, ang asawa sini nga si former Senator Cynthia Villar, amuman ang ila mga anak nga sanday Senator Camille Villar, Senator Mark Villar kag Manuela Paulo Villar, upod man ang iban nga mga directors kag independent directors nga sanday Cynthia J. Havares, Ana Marie Pagsibigan kag Guard Castañeda.